Sa Good Vibes, duha ka mga Cadiznon naging gold and silver medalist sa ilang pagsambua sa men's badminton singles secondary competition sa Palarong, Pambansa 2025. Sa nahauna nga tion, duha ka Cadiznon nga badminton players nga gikan sa isa ka training academy nga nagtiglawas sa Western Visayas ang nagkompete para makuha ang gold kag silver medal sa men's badminton singles secondary competition sa Palarong, Pambansa sa Ilocos Norte. Ang gold medal ang nadaog sa grade 12 student nga si Lovic Javier kag si Chris Ivan Dosano naman ang iya teammate kag upod man sa Jaguars Badminton Academy sa Cadiz City ang nakakuha sa silver medal. Bisan ang ilang coach nga si Jordan Sun ang hindi makapati nga sa 25 niya katuig bilang coach kag trainer nga duha sa iya mga student athlete ang mag-compete sa championship. Masami sa mga local kag regional open invitational tournament naga-compete man sa Javier kag Dosano nga nagpakita sa ila abilidad kag ikasarang hasta sa national competition. Para kay Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr., ang kadalagan sa mga Cadiznon shuttlers nagapamatuod nga ang Cadiz City makabig nga badminton haven. Napulo pa ka mga badminton players halin sa syudad ang nagtiglawas sa Palarong, Pambansa sini nga tuig.